Butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico sang una hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayon ng akong tulog. Habang ang DTX Coffee Mix mamuok gyapon ng akong tulog. Subong aga kagahapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mamasaga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Dali si Jake ang una yan niwang-niwang sa akay wala gid ko gana magkaon kag sagay lang ko ubo lana. Ginsulayan ko pa no ang Mighty C kag 1 capsule 3 times after 1 week namin gid ang akong nga paminaw. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mamasaga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dysuria ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot na ako menstruation, nagid ako makabatsyag sang sakit. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babae. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advance Syrup. Mabakat sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas sarungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman balang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban.
Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! Ay, so. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isang oras sa Pilipinas, alas 7:34. Ang oras ang buylog na ginadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kagbuylog man ginadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Ginadulong man sa inyo sa kalwan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men. Kag sang Klinika DTX Coffee Mix, naka-cafe ka na, naka-detox ka pa. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Sino naman tamiyawon ta Merry Christmas man? Si Kwan. Merry Christmas sakay sa tanan-tanan nga mga inchik. Merry Christmas. Ilabi na gid ang mga nadalahig sa flood control projects anomaly nga mga insect. Pero sakay Saldico, Juang, sino pa itong go ganito? Tingalan ng kalabanan nga nagkaladalahig mga inchik ang mga kongresman, no? Mapilidon na bla, inchik. Merry Christmas in advance inyo! Kaya nakalamon, nakamumilyon! Halin diri sa amon sa K5 News FM 86 na lang kadlaw, Pasko na!
Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch. Programa nga magahatag sang pinakaulihi nga mga balita kag mga hitabo sa tiun sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch. Ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Sa liwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas, may gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay, sining aton syudad sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper, kag sa aton man tanan nga mga taga-Paramati sa 42 ka mga Banwa, kag isa ka Compone City sa bilog nga probinsya sang Iloilo, kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan, sining aton Pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique, sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa Malabutan, sang aton nga pag-waragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na, kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. Sa kinandan mga ka-K5. K5 Night Watch. Night Watch. Liwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dalagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabaling aso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong gabi diri sa aton nga pagpangalaga. Sa kinandan, mangin kaupon man naton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters. Ay kang tanan sa ilan na tipon man nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pod naton sa patrol ka-K5 Aaron Lloyd Rifuyo o pod man sa kay ka-K5 Kim Kaluyo. Samtang mga pila man karon ka mga balita ka information nagikan sa aton nga mga ka-K5 beat reporters with ka-K5 Jenny Kauyuna nagikan sa Iloilo City Hall. Mga balita naman nagikan sa Provincial Capitol with ka-K5 Alexis Calante. Mga ka-K5 sa kinandan, mangin kaupon man naton karon ang mga dalagko man nga mga balita lo national kag balita international. O sa aton nga news center with ka-K5 Sani Puray, ka-K5 Aliera Joy Apin. Sa kinandan po naton dire sa technical side ka-K5 Andre Lapastura. Ako naman yung ka-K5 June Alojado Kapulot. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagan mga ka-K5. Today is a Monday, Tuesday na gali. So, mabalik ta sa Malunis. Ay Martes na tagali subong. September 30. Mga ka-K5. Ara na gid man K5 Andre. Way pa ko ka-check abi mong, way ko ka-check pa. Check ta karo buwas abi buwas. Kaya ara nagali ang birthday ni Manuel Do. So happy birthday sa mga nagakwan, sa mga nagakubra sang 15-30. Happy birthday sa inyo tanan-tanana. Kay kami di sa amon diti birthday nagalin Manuel di kagina. Ka-K5 galing may pakuya ka check. Chikon ta na galing sa buwasa.
May chimpo pa man Ayos, wala sige. Sa ato sini nga pagpangalagad, no, katapusan ng subong adlaw sa bulan sang September. Buwas mga ka-K5, October 1 na kita. Advance happy birthday sa kay Anabilia Biaco. Alias Don Zulweta Madyungira. Advance happy birthday para buwas nga daw October 1. Birthday. Ang Balinsyana hindi pagkalipate ha. Kag ngayong gabi lang da nga nagapamati subong nga gabi. Mga ka-K5, si Manok kag si Kwan, si Kaiser, Hadulos, upod si Barbara. Ganot mo daw. Ara ka mo sa kaya Nabilia. Birthday. Wala, sige. Sa mga nagahiwat sa birthday, subong adlaw, happy birthday. Oy, sa akon gali nga pinakasubang namon. Magulang ko. Birthday gali subong, Alexander Kapulot. Birthday gali subong. Ato sa binukid sa nga kuano. Hindi ko lang pusugi kundi na. Tato siya. Grabe ng mga kuano mga birthday subong, no? Birthday mga subong ni ka-K5 inang Maninay Mane. Tingala ko gihipo-sipo si K5 Ramilo kayo. Pakabuot subong si K5 Ramilo maano sama. Ma-disgrasya sa birthday celebrita. Happy birthday sa kay K5 Mane. Kay Ma'am Mani dira sa may Kwan, sa may Sara. Bausos na ano man nga ka-K5 kalingawan sa barangay Cagaina to. Kahingagaw ko magkadto tani galing nalangan ko igo ko magbugtaw sus. Igo ko magbugtaw yung mga tado mga alas 10 na sangaga. Maria ihuni siling ko way natapos na ni. At least sadya ka mo da, no? Mga ka-K5. Ayos, wala sige. Sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Diri kita sa aton karon nga mga pila na ka mga dalagko na nga mga balita kag information. Diri sa ato sini nga pagpangalagad mga pila karon ka mga detalye kag mga pila ka mga headlines nga ato sini nga igaplastar. Diri sa aton sini nga pagpangalagad. Karon nagkudugay mabalita kag mga headlines ang nasyonal kay kanamiton sa mga nasyonal nga mga balita K500, no? Grabe ang mga balita sa mga nasyonal. Tinudloanay na sila. Mansig-mansig na sila subong panghinaw. K500. Tinudloanay na sila. Pero nanutaran mo K500 nga halos kalabanan nga mga nagkaladalahig sa nga mga apelyido sa sining flood control project sa halos kalabanan nga mga congressman nga dalahig, mga kwan, mga apelyido nila, mga incheck. Isa sa pinakaginatudlo gid amo ang nagresign nga congressman nga si Zaldi, apelyido Yako. Ang apelyido nga ko niya ka Chinese na. O hindi Black K500. Tapos ang isang ginatudlo man to K5 nga motong kolektor ni Zaldi ko amo si Jojo Ang o Ang man. Ang nadalahig man sa kaso sang pagpamatay sa mga sabungiro si Atong Ang. Ang mangyapon. Ang pro iniya nami niya nga balita kay 500. Kaya ang iyaya gin pang kutkutan niya ang mga dagko nga mga suba dito sa Manila. Mga ka-K5 kag para nga matamat dula ang problema sa baha. Si inang Ramon Ang. Agiya sa San Miguel. Pero nami niyang balita sa iyaya. Pero kalabanan niya. Yung mga nadalahig, mga ka-K5 sa kwano. Nga nagkaladalahig sa nga mga congressman nga kalabanan nga nagkaladalahig sa kining kontrobersyal mga ka-K5 nga inang flood control projects. Mga ka-K5, amo ang mga incheck nga mga apelyido.
Dapat kanitani. Diri sa aton sa Pilipinas, dapat sang wala sang apelido nga mo nangara nagapulungko sa Kongreso kag sa Senado. Dapat pure nga mga Pilipino. Ang aton nga sigurado, yang nga Pilipino nga puro-puro nga Pilipino, yang nga senador, tabi mo ko sino? Si Lito Lapid. Sigurado na puro-puro nga Pilipino. Man nga sang tiyempo nga bata pa ko, Lito Lapid yung paniro na iya sang pispis nga isa lang katiro, 5 igo. Lito Lapid, mo nang matutuod yung nga Pilipino. Ibang kalabanan, nahaluan na kita sa aton nga mga politiko. Mga politiko, talos kalabanan yung mga apelido nila yan. Daw matamat yung apelido, insik, daw translate na kita sa insik. May mga transisyon na kita daw lakadlaw din aton nga Pilipinas. Daw puro namang insik, mga apelido sa mga politiko. Dihaw! Dapuga! Ano lang kami nga mga matutuod nga mga Pilipino yan? Dili sa Iloilo City, nga pungko subong, cho apelido sa mga euro. Di Blacky 500? Cho apelido yaw, cho. Wing chick. Ay, ano lang niya, aton di man. Hindi bla. Mga kaki 5. So, mga kontrobersyal. Kag mga kaki 5. Ginapoint ni Engineer Alpruto nga mangin OIC sang DPWH sino? May ginapoint si Engineer Alfruto gin-appoint subong bilang OIC sang DPWH Region 6. Wow! Ati makwa na gini, manami-nami na gini ang building ida sa may Fardo. Kita ka mo na sang building sa Fardo? Manami-nami na gini nga building sa Fardo imbes nga subong medyo ginamatamat siya palang parang daw hindi mahalata nga nagapangauti sa da. Yung mga OIC, kuha naman siya, OIC Regional Director, subong. Ati Mayo very good. Mayo na kay parang antes ka mag-retire, magdugang pagidamo ang kwarta mo ngayon di patula ka. Wala ka mahuya. Miyembro sa pamilya mo ay mahuya sinapila kadlaw. Nga balon nga isa man ka sang inang gapadamo sang kwarta da sa DPWH. Mga kaki-5. Why kung hadlok magbakol siya kay nga balang ko nga daan nga antes na sa nagkilala ko na ng iyang personalidad sang kuha na siya sang magpungko na siya sa witness stand kontra sa akon nga mag-apin sa isa ka kontraktor mga kaki-5 nga damo-damo kwarta. Hindi ba? So sila ni si James Garbilles, sila nga idol maakigan kagid karon ni Doc Ramil Oy pati pati ipos lang. Kigan ko ni boss na mo na ya. Hindi man na siya politiko. Tapos lalabo sinaway man na siya ga-intra sa illegal. Like 500. Amo ni siya pinakamabuot nga amo nang dapat sa napilido mo incheck bla pero pinakamabuot ka blaw. Amo na sila ni Ramon Ang o hindi bla si Ramon Ang lang tawabla. Tagiya sa San Miguel damdamo kwarta pero lang tawabla kun ano mga ginabulig ya dito sa Manila to tanan nga mga lugar ta sa Laguna to hasta Bulacan. Siyang nagapakutkot sang mga suba to para nga magkaradula tong mga basura to. Mga kaki-5 iyagas to. Amo manangamon boss si Doc Ramil Oy. Ang mga mga hinchik nga mga congressman niya mo ng mga dalok-dalok ka mga sungak-sungak. Pinagani ka nag-resign na si Saldico. Huwag mag-resign si Saldico. Tingalaan ko gani nga nag-resign na si Saldico. Basi may ara man sa nga kwani nga ng lahi blang lahi abis ang inchik man ko mong kag may lahi nga gamay nga lahi nga hapon bla. Yung mga hapon magkakifay mga anis na sila mong mga taga Hong Kong at diba sa Hong Kong ni halin nga si Kublaw. Why ito yung korupsyon mo? Pero sabi niyo kung anong hambal ni Saldico. Yang nga ako lang itudlo nyo. Nga ako lang sila nga itudlo nyo. Hindi na pwede sila nga prubahan ko ang
tanan-tanan nga budget kung hindi mag-alagi sa inyo tanan nga pilirma magkamot tanan-tanan di ba lang ako? Ari sadya na. Ebo silingon nga antes na ipasaron ang GAA o kon ginatawag naton nga General Appropriation Act. Mga ka-K5, ya hindi ako tanan-tanan sila makahimo, sila ako nakulang. Tanan kamo ga pilirma man nga mga member sang inang budget. Hindi ba la? Nga tapos yung tingin na sugo man ako, agoy. Diba sakam naman si Tioy Martin sila. Ma disgrasya si si Tioy Martin. Ano magadaan nga singgit magadaan si Chis Escudero. Hambal maka-K5 ni Chis Escudero niya nga ako lang niya, hindi ka mo siya magupod-upod ka magsunod-sunod sa ginawakal kaga sa sining script ni Martin Romualdez. Hindi ka mo magsunod-sunod Nya kaya tanan-tanan sininya gasunod kamo sinya sa script sa mga kadramahan ni Martin Romualdez. Nga ako lang ginatudlo nyo nga may mga insertion. Ang insertion yan nag-aagi ini sa Kongreso. Aba sadya. Ngayon tinunduanay na sila mga ka-K5. So si Saldico naman yung mga ka-K5 hambal yaman. Sili niya sabat ko niya una-una gid niya hindi ko na mahimo sili niya ang hindi ko na mahimo sili niya ang mga budget insertion kay hindi ko na mahimo ang pagpasar sang budget sa General Appropriations Act. Kung hindi tungod sa inyo niya kamo ga pirmaman kamo di man ako na isa. Tanan-tanan kamo ga pirmaman kag lalabot sina hindi ko na plastar kun paranglitan nga hindi man napapasugtan sang tanan. Ilabi kag labaw sa tanan ang hari-hari dira nga nagapasugot. Di mga ka-K5 ang hambal nila gani nga kuno kung sino gani ang chairman sang Committee on Appropriation kaya K5 Andre amo na siyang pinaka-trusted man sang Speaker of the House. Kung sino ang chairman sang Committee on Appropriation amo na siyang gina-appoint mga ka-K5 nga trusted man sang chairman o sang House of Representatives Speaker. Sa malipot nga sugilanon hindi maghulag si Saldico kung hindi siya pasugtan kag hindi siya pagsuguon sang iya nga boss. Sinong boss? Wala sang liwan ang pagkaisa ni Tatay Bongbong. Hambal sa akon kilala sila nga naghinulsol giniguro matyak ko sinis Tatay Bongbong mong di ko nga man hindi ka na maghinulsol ya nga kamakon mo na nga gintandog yang inang anomalya sang flood control projects kay ang target niya birahon niya tanan-tanan gintandog niya kay abiya ang maigo sila nga itong sa pihak mga ka-K5 kay ang ilang nga target mga ka-K5 ang ining mga projects sa house o sa ginatawag natin nga flood control projects sadtong 2016 until 2022 lang. Karon kay ang hambal sang mag-asawa nga diskaya mga ka-K5 humalin sang 2016 hasta nagpakalabot na sa sining tuig 2025 mas dako gali ang lamon sang 2024 kag 25 abay kalain mga ka-K5 sos te amo ni kun nga ang hambal sang akon nga amigo niya parilabalaban siya si Parimu Bongbong naginulsol nagintulutandog ya ang ining flood control project nga ini lingko nga no rason nga mahinulsol siya sinati kay nadalahig siling mga kaalyado ya wala labot nga nadalahig pang mga kaalyado ya nadalasdas pa pati si pakas niya tapos wala labot sina daw madisgrasya basi madalahig pa pati si awas niya ay kalain kay kabalo ka siling niya ang nagamaniobra siling niya sang tanan-tanan nga mga proyekto kay sa iban pagid nga mga ginahimo nga mga kabulaskugan sang administrasyon siling niya sang Marcos amo ang
asawa kag ang pakaisa ay kalain. Oh, mga kakifay. Oh, te. Kundi tapos, gid. Oh, karon nagbinulgaranay na. Pagwakal ni Senator Chis Escudero nga sila hindi kamo sila padala-dala sila sa kay Martin. Sa mga script ni Martin Romualdez. Nya kay laban-laban sila niya. May ginhimo na sa mga pamaagi. Nag-resign sa bilang speaker. Ili siya si Budje. Katapos sila si Budje niya mo magyapon ni tinawo yaman eh. Tapos si Saldico ginpa nag-resign siya. Ginambala na siya nga mag-resign para nga hindi na siya magkadto sa Kongreso kag sa Senate Blue Ribbon Committee. Kay laban-laban di na siya magpuli kay nga nag-resign na siya mong. Why siya kapuli ato pa? Mga kaki-5 tapos ang report kay informasyon nga may mga video na ini siya nagapabulong to sa Amerika. Mga kaki-5 nagpabutang sa sang sang tabang di saya nga liog bla pero sa una sa kay former President Gloria Arroyo. Tapos ang ulihi nagtindog man siya, gina-wheelchair siya. Sa ulihi nagtindog man siya, kitaon magatindog man. Pero laban-laban kung wala ni sang mga anomalya kag wala ni siya nasangkot ang itsura yasin ang lawas siya kag ang iyang ngalan way masangkot kanami guro sang tindog kag way patay guro pang yuhom-yuhom paningkay-singkay mga kakifay subong ara nag-resign si Saldico. Anong rason nga nag-resign siya? Laban-laban tinawgan siya ni Tioy Martin. Ang para si Tioy Martin, siya Salde, na mag-resign ka na lang dyan. Kasi pag hindi ka mag-resign, mapipilitan kaming ibalik ka dito sa Pilipinas. Pagkatapos, pag mapilitan kami nga mag-abot ka di sa Pilipinas, pagpuli mo di sa Pilipinas, mapilitan man kami nga kinanglan nga patubangon ka sa Kongreso kag sa Senate Blue Ribbon Committee. Di para nagidlang na nga hindi ka na lang mapilit, di kami magpilit nga ibutang ka namon diri sa Senado kundi ani diri sa Kongreso pag-resign ka. Galing mga kaki-5 ang informasyon hambal sa aton sila nga gobyerno ilabi na gid ni Boyeng Rimulya sang DOJ nga siya ko panalita sila magpuli sa Saldico di siya ipatubang tingnan sabton niya ginama sa labton niya sadyani tapos ini naman niya ang buang ining daw nagbuang ining si kwan naman ang oras na tablaw na si Saldico na may kwan sa liog may kwan sa may hapin sa liog tapos nagtindog man siya. La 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 duro ay kalain. Duro balibad, duro diskarte, duro alibay para nga hindi lang mapatawag sa Senado agod nga imbestigaran. Pero kung ako sa kay Saldico, ikaw manabat sini kung ako sa imo, ihambal mo na lang tanan-tanan. Kaya base sa ulihi Blacky 500, base kon mangin mangin ang Hilo Reyes di second kabla. Duman mo siyang Hilo Reyes? Si ang Hilo Reyes, mga kaki-5, dumduman nyo? Si ang Hilo Reyes, mga kaki-5, is a former chief PNP. Nga ginhimo ini siya mga kaki-5, nga sekretaryo. Or ano gani nga papel sa kay Kwan, masang tiyempo ni Gloria Arroyo. Ang parte sa, ano ganito nga Dilman, nga na Kwan nga nadalahig si First Gentleman, dumduman nyo na. Siya ang Hilo Reyes lang gid ang nakaintsindi ka nakahibalo sini. Tanan-tanan. Mga kaki-5. Sang ulihi. Ini siya mga kaki-5 ang kwan. Ang halos ang tanan nga ihibalo. Ang tanan nga mga sekreto ni former President Gloria Arroyo. Ara mga kaki-5 sa kay ang Hilo Reyes. Anong natabo sa to during the time? Si ang Hilo Reyes, mga kaki-5, nagkadto to sa pungtod sang iya sini nga Iloy.
Kag gin-report nga ni siyang nag-suicide. Gintiro yaya kagalingon numnuman nyo na. Nga ka K5. Ha? Si Juan Blas, si sekretary, basta sekretary to sa sekretary ang Hilo Reyes. Numnuman nyo na mga ka K5. Chimpo ni Guyang, ni President Gloria Macapagal Arroyo. Nga damo man to anomalya sa unang nga chimpo. Hasta mga ka K5 nga sang ulihi. Sang nagbulos na si Noynoy, pinapriso siya, nagbabutang sa sang truting bulog di sa iyang liog, pares na sa kay Saldico. Mga K5, tapos gina-wheelchair. Tapos siya nakagwa na siya, ginbuyan na siya. K5, tindog mo siya maglakat-lakat, ay siya kabuisit. O hindi, Black K5 ba, Andre? Narima mo man tabo sa kay, sa kay Saldico, subong mo. Tanang nga kadramahan, ara naman. Mga ara na ko na sa tupadya, lapit naman. Si Paon ko naman. Si Paon, mga ka-K5, ang mga tao nga nagkantsaw sa iya, na numakamuman. Di subong nag-resign. Di kun ako sa iya, isugi dyan na lang ang matuod eh. Hindi, Black K5, Andre. Ano ka? Maparios ka sa kay sekretary ang Hilo Reyes? Ang botsi mo na bala ka na. Ako sa imo nga amo na haw. Kanugon sanggin pangawkaw nyo nga kwarta. Kanugon sanggin pangawat nyo nga kwarta sa kaban sa gobyerno. Nga hindi mo manapuslan, mga ka-K5. Kay suruhon mo lang. Kung ako sa imo, isugid mo sino tao sa palibot sini. Isugid mo, man kay parang nga tanan ka mo may salabton. Kay palariho, malag ka mo mga kawatan. De Black, K5 Andre. Ay Maria, ihuni siya, makon mo imo na iya. Butang-butang ka na sa kwa sa liog mo. Ano tabo sa liog mo? Hindi ka kabulo balikid? Diskarte ka naman. Linubag na liog mo. Ka mga diskartidor sa inyo. Yuda puga. Mga ka-K5, hindi bala? Anong balatian niya? Tapos ang problema mo sa liog, tapos na hindi ka katindog. Sinikara ko ng tiktiil mo karon ay. Unakon pa kilala ang taga-Kabaton niya, sinikara ko ng musiki karon ay. Tapos ining buisit naman mga ka-K5 yung nga presidential spokesperson nga si Claire Castro. Ang iya naman nga hambalya, siliyang tanan-tanan, siliyang nga mga ginpanglawag, siliyang sa sininga investigasyon, no? Hindi pa man na sila mapamatudan nga mga may sala na unless sila niya proven guilty. Yung ganyo. Ano yung problema sa inyo kay kadamo-damo sa mga kwarta nyo pa? Himuon nyo nga kakwando. Hampangan nyo mga ka-K5 ang ato nga kasuguan. Hampangan nyo ang layi. Hampangan nyo ang kasuguan. Bangod kay, pwede nyo mapaikot ang kasuguan bangod sa mga kwarta nyo nga mga yudi patula kamo. Kami amon iya nga mga ahaw, nga mga inosente. Kung kaysa kami pa mga inosente, bangod sa mga kwarta nyo, kami pang kabiktima sa mga yudi patula kamo. Kung kaysa hindi nyo mabasol, kung kaysa may mga rebelde sa kabukiran, may mga nagakadto sa bukid, may mga nagapasan sang inang kamutis bukid. Tungod sang ubra nyo nga mga yudi patula kamo nga, ang iban sinidire. Tungod kay pigado nga kabiktima sang inhostisya. Supposedly mga wala sila sala pero nagakaangkon sa sala bangod kay ang kontra nila purtek damo kwarta. Gamito yung mga kwarta nga mga yudi patula kamo. Ugot-ugot ka na kung makita. Ano kinakadlaw mo, burandak? May kanadlawan da? Ate, rakak mo karoon. Hindi bla. Ka-K5. Sadya ni, ari naman, ari pagid. Nasyonal tanay, lokal, karoon na dugay-dugay. Ang mga lokal, tinidamo man ta sa mga interesting nga mga balita diyo. Mayari din nga singer nga membro sang AK-47, takpas drug bypass operation. Grabe nga lan niya, AK-47 daw si Yaso.
Rapper ni samong ngalan niya AK-47, arestado sa drug bypass operation sang City Drug Enforcement Unit sa distrito sang Mandurriao. Anong rapper ni sa anong magkanta sa? Kung gusto nyo nga kamo ang ano ganin ang kanta ni ko naman. Kung gusto nyo mag-high, kung gusto nyo mag-bangag. Suyop kamo siya, bo. Para pon ko sabi karon bla. Tawon tamen nakagiambot kun gin parap sa ni K5 aron antes dapat may i-play kani karon nga tingog yang nga nagakanta sa kay rapper ni samong nga AK-47 mga ka-K5 rapper ngalan niya title rapper nga si AK-47 nadakpan sa drug bypass operation. Amo naguro nga nami sa mag-rap kay nga abas tanting utok ya sang shabu. Tonto. Mga ka-K5. Standby ka mo! Plus tatara kiron din sa ato sila nga pagpangalagan mga ka-K5 rigid lamang sa K5 Night Watch. Ang mga balita ngayon na batian, builog na ngayon nadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX 500 the Superior Antioxidant kag sang Klinika D3 Bio the Superior or the Immune System Booster. Klinika DTX 500 kag Mighty C di Power Duo sang Klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Mga ka-K5, ang pinakamaayo kag pinaka-the best mga ka-K5 para sa aton nga ikaayong lawas kontra sa tanan nga mga pamanatian katulad sang diabetes, hypertension, high blood, prostate cancer, lung cancer, tanan-tanan nga mga cancer, cervical cancer, colon cancer, sarcoma cancer kag iban pa. Nga mga ka-K5 nga maka-inisya makabulig para nga ma-prevent ang ini nga mga balatian nga magtubo sa aton sining lawas. Bangod kay ang Klinika DTX 500 kuno ini sang anti-carcinogenic properties agod nga pungga ng pagtubo sa mga bukol sa lawas naton. Mataas kag masaligan ng potency sang flavonoid kag polyphenols galin sa DSA o kundi sugar cane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman isa ka alkaline nga vitamin C ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agod nga patyon ang mga nagkalaguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bago pa man nga magmutate kag mangin kanseros. Gani hindi nyo napahulata pa nga magtubo ang mga bukol-bukol sa lawas ta proteksyonan ang aton kaugalingon. Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Aton nga oras alas 8:08. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Klinika D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Klinika D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Klinika Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ibig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mong lawas abdi pirmi. Dili nakakapuyon tungod sa may tisi kontiktado ka pirmi. May tisi vitamin C para pirmi malipayon inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mong lawas abdi pirmi. Dili nakakapuyon tungod
Tungod sa may TC, protektado kang pirmi. May TC, vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, imong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, protektado kang pirmi. May TC, vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may TC. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka parehas ang amarkuso, chia seeds, desugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow, may puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM.
Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. News FM. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad oras sa aton karon. Nakarabori kita sa 16 minutos na nakaligad sa alas 8. Check nato nanay ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Ay kang tanan sa latest nga weather report may nasiplatan mo kurong nga LPA. Sabi testingan tabi lang tawon tabi check naton. Nakakay pa ato sila nga Pag-asa Iloilo pud kita sa kay Engineer Role Cuenca. Engineer Role Cuenca sa latest nga weather report. Good evening and go ahead sir. Yes sir, mayroon gabi sir, kag sa aton man yung pangatag palamati. Aman naton latest weather update sa subong adlaw, September 30, year 2025. Sa karon may sakit ka low pressure area nga ginamonitor sa gwa sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Ang ning low pressure area uli nato na siplatan 1,070 kilometers sa east-northeast of Eastern Visayas. May medium chance ining low pressure area nga mag-develop sa isa ka bagyo, kag posible ini siya magsulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility sa subong nga gabi or buwas sa aga. Easterlies or mainit nga hangin dali sa dagat Pasipiko ang nag-epekto naman sa pungsod. Kani bangod sining sistema diri sa aton sa Western Visayas, lauman sa gihapon naton ang generally maayong panahon. May mga posibilidad lang sa gihapon sa mga isolated nga mga pagulan-ulan, pagpangilat pa nag-oob, dala sining easterlies. May nataptap kasarangan naton nga hangin, di ka nabagat na nasidlangan pa nabagat na nakatungdan. Magdalay ni sila sang makanay tubtob kasarangan nga mga pagbalod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton yara sa 25 to 29 degrees Celsius. Adlaw nato nagtunod alas 5:41 kag magabutlak kini siya alas 5:39 buwas sa aga. Kagamo naton latest weather update talindi sa Iloilo Pag-asa, Role Cuenca. Hello Engineer Role. Yes, sir. Oo. Ining low pressure area nga nakita na to, nasiplatan na to, no? Sa sagwa pa man sang PAR, pero may tendency nga makasulod diri sa aton sining pungsod. Kung pananita makasulod sa aton pungsod, kag mangin ini siya ang mangin tropical depression o kung mangin bagyo, anong sunod nga ngalan sang bagyo, Engineer Role Cuenca, sir? Yes, sir. So, Bagyong Paulo ang next naton nga pangalan, sir. Bagyong Paulo. Yes, sir. Okay. So, kung magsigi-sigi ang tracking niya, more or less, mga pila ka adlaw sa makasulod diri sa aton sa PAR? Well, possible sa subong nga gabi, sir, or buwas sa aga, yara na yun sa sulod sa aton PAR. Okay. So, may tendency nga ara sa medium chance, no? Nga mangin tropical depression. Yes, sir. Sakto na, sir. Okay. With that, Engineer Role Cuenca, sa latest nga balita kag information sa ato sining Pag-asa Iloilo. Thank you so much and good evening sa liwat, sir. Yes, sir. Thank you, kag mayong gabi man. K5 News FM. Kampiyon Report. Abatan mga K5 report kay impormasyon nagikan sa kay our latest nga information may kang tanan sa latest nga sitwasyon sa ato sining nga panahon sa bilog nga Pilipinas diri sa aton sa may Western Visayas mga K5, no? Ay nasiplatan nga low pressure area ara sa sagwa sang PAR pero may posibilidad karon sa gabi magasulod na ini ara sa mga 1,255 kilometers east of southeastern Luzon mga K5. Nanglitan nga magasulod siya sa Philippine Area of Responsibility kag mangin isa siya ka tropical depression. Ini siya mga K5 ang pagatawgon nga si Bagyong Paulo. Damo ni nga ngalan sang bagyo nga daw nami pamatian gawa no. Kalabanan siya mga upong, mga nitang, mga Yolanda, mga Berto, mga Nando. Mga ngalan sa to sang unabla sang Chimpo, mga ngalan nga mga kuana K500, mga original nga mga pangalan sa mga Pilipino. Amo na yung mga ngalan nila.
Yara ko sa una kilala nga ngalan niya si Lula Adoracion. Si Lolo Policarpio. Si Tiyoy si Tiyoy Alipio. Si inang Lula Nitang. May si Lula Margarita. Subong mo na yung mga chimpo kay 500 mga latest ng mga pangalan subong pirte na may mga combination na. Ay hindi bla. May mga inang Ayan Kyle. May mga why na sa una may mga Maria pa hindi bla may mga Maria na sa una ya kay 500 no. Sabi si Maria inang Maria Judita. Maria Capra. Kalain. Ay, kalain! Maria Capra. No, pis-pis mo naman. Tapos sa pinakauna-una, pag yung mga pangalan sa una kay 500, mga kwan, si Punay, mga si inang Liwayway, o hindi, mga ngalan na sa una, mga Liwayway, ano pagigani naman, mga basta mga ngalan lang, mga presabis ang mga tubig, mga sa tubig. May ara gani ngalan nga si Piping Daguob. Felipe, si Julian, ang subong niya mga ngalan, subong niya mga kakipay ng mga mga stylistic niya, mga Kyle, mga ano pa na, mga lang tawan niya si Hernandez, ngalan niya Bryce. Ang mga ngalan niya Bryce niya kay 500. Why na niya sa aton sa Pilipinas, siya mga pindin niya ngalan sa Pinoy. Hindi bla, Bryce, amo na subong ang mga ngalan, mga Kyle, mga Bryce, mga inang ano pa ng mga ngalan, siyang inang basta ang sa una yung chimpo yung mga pangalan niya, mga Maria Clara, mga inang Liwayway, mga ano ganin ng Kalandon, mga ngalaw. Ano yung mga ngalan sa una ya, subong sa mga Los Viminda, nang Los Viminda na mga kuan mga ngalan sa una pa. Ang buot niya silinga, buong buot niya silingon sina ng Luzon, Visayas, Mindanao, no? Los Viminda. Mga ngalan sa una ya. Subong niya daw yung mga ngalan subong puro mga tate ang mga ngalan subong. No? Mga Kyle, mga Bryce, mga brain, mga ngalan niya, mga brain, may lang kon mag-brain na, may lang kon brain lang, pero kung may ngalan nga sugpon nga damage, tapos gid. Hindi gani, cells, no? Brain cells. Mga kakipay, dahil lang, na patay ni nga ako ng cellphone nga kuan man nga. Lagkabi kay 500 na patay ni nga ako nga monitor din sa aton nga Facebook. Okay, nabasa ko sa mga mensahe sa aton nga mga followers bla. Napatay siya, patay ni siya man. Daw gaugyon ka sa mga kuan sa mga busar ka sa ako subong nga. Antes ko i-check ang report kay informasyon nagikan sa aton nga mga K5 reporters. Nabasa tayo mensahe nagikan sa ato sini nga mga followers mga ka-K5 no. Nahon tayo mga mensahe nagikan sa K5 News FM Iloilo ato sini nga mga followers mga ka-K5 sa K5 News FM Iloilo. Pagkatapos sunod naton ang ang June Kapulot News Live. Para nga makwanta sa isa ta mga mensahe kabalo kamo kuan imong kinanglanon tani kay hatagan taman isang pagtamod kag hustisya ila sini nga mga mensahe kay at least mga masugid nato ni nga mga followers. At tingala ko ni bla nga sado gini bala ka kuan sado bala ni kadungol sang si Lolo Mitso.
una ko nga pungko diri sa nagligad nga programa ta gadlagan mga tag 1.2 ang aton nga mga views bala nga live. Subong tulo sa Luzon ta kalabot sa kagatos. Ano tabo siniman sa kuan man anong nagakatabo sini nga kuan ka. Ari pa ring isa kuan pagido sila nga mga ngalan nga mga bag-o so sila nga mga honeybee ba daw buyog ba. Siling ni Ana lapating sila daw ha nya mga honeybee ba daw buyog daw pamatyagan ko daw pulot ba. Naon ta mga mensahe nagikan sa aton nga mga K5 followers no. Sa kay Hana Lapating, sa kay Darlene Lang. Good evening Sir John, I always watching from Guimaras. Kay Jerel Burgos Tanangunan, ngaran nanda si Bugaong, si Pasing, kag si Montani. Grabe ba? Ang mga grupo, yasang mga grupo, tang mga uton na to nga mga ate, mga ngalan nila, lain man niya. Mayara nga si Kalumbuyan, mayara nga si Kamaisan, mayara nga si Kamutihan, mayara nga si Kapahuan. Kundi lang sa natawa mo na ngalan niya. Sa kay Hyacinth Bercadis, good evening Sir John, watching and listening. Pasyaw talanda sa lulo ko nga si Leopoldo Villarreal Jr. na amo nga mga ngalan niya, mga chimpo pananamon niya. Si Leopoldo. Kita nyo. Mga ngalan sa mga matutuod ng mga Pinoy sino pa? Si Edgar Badbadon. May kilala ko Sir John. Si ngalan niya si Bilatria. Grabe ngalan niya. Bilatria. Na namin siya si Christine Gardo, siya namin nga ngalan siya Scarlett. Pirte Scarlett kung kaysa mga apo niya mga ngalan nga mga amo kung kaysa mo para mga maldita. May ara maguro Scarlett nga ba buot. Si Ralph Dasa Luntao, Silinya Maria Ihunis di Garapon, Santissima Santimoson, ngalan ay kalain. Chimpo katsila na yung mga ngalan pare Ralph Dasa Luntao. Mga ngalan nga na mga chimpo katsila na ya. Imo ngalan no nga Ralph niyo. Ngalan na niya sa mga ulihing tubo. Nga Ralph nga mga ngalan niya, hindi niya sang mga kuan niya, mga sang una nga chimpo ngalan ng Ralph ya, hindi niya amo ngalan, ang ngalan sang una ya nga chimpo Rafael. Hindi ba? Kay 500, hindi Ralph Rafael. Pero kamo ang aton nga mga pangalan, nagsunod kita sa mga chimpo ni Katsila. Yung mga ngalan, tas ang unang nga chimpo Katsila na mo nang halos kalaban ng mga pangalan. Kaya sila sang una nagarehistro sa aton mong pinapang kadtuan nila kita sa mga lugar ta, pamangkuton, dyan ang ngalan mo kag apelido mo. Kita nyo ang amon nga apelido, naghimo nga kapulot. Ang amon nga apelido sa una, original ya kanto mayor mo. Ang amon nga apelido kay 500, original gay sa mga lulo namon, kanto mayor. Pagkato sang Katsila, pinamangkot, yan ang ngalan mo. Siling niya kay may ginapulot sa nga kwan. Ang lulo namon may ginapulot sa nga manggabla nga luto. Nga kapulot. Lista sang hapon, sang Espanyol, kapulot. Hasta subong, John Kapulot. Pero ang original namon nga apelido, Kanto Mayor. Amon ang istorya sang amon nga mga kaluluhan, kag sang tatay ko. Kanto Mayor ang original namon nga apelido, hindi kay Kapulot. Gabi pa yung ngalan ko nga namin ng mga Kyle David. Kyle David. Amo na mag-pronounce subong. Hindi na kay Kyle David, Kyle David. Asas, kasosyal. Pero kung kay isa, maabot ka ni isang chimpo nga magkainom ka makakuan para kuan ka mga mauyon nga mga ngalan. Sino pagid ang mga Christine ni nga mga ngalan ni hindi ni siyang chimpo na Christina ni ngalan nila.
Christine Gardusi, silingon ulihin ng mga ulihing tubo na kamo. Edgar Badbadon, na mga Edgar ni, mga ulihing tubo ni, isang una ni ngalan sini Edgardo. Hindi Blacky 5 Andre? Tapos, sino pa? Si Patricio Castor. Mayang gabi. Ate mo niya mga Patricio, niti mga chimpo, kuan pa ni? Chimpo kachila ni. Mga Jerel ni. Mga ulihing tubo ni. Jerel Burgos, Tanangunan. Nya Parejon, Tamyaw, si Boy Choco, Talyedo, dyan sa Tubungan. Kag Ted Goding Takda, sa Baldan Tubungan. Mga Ted nga mga ngalan ni mga K5 Andre, hindi ni tuod nga kuan, hindi ni mga sanguna nga ngalan. Ang sanguna nila nga ngalan ni abi mo kunano, Teodorico. Subong gini mo lang din social, Ted na lang. Si K5 Ted Francia, Ted man ngalan niya, no? Dapat Teodorico na tawag ta siya. Teodorico. Kaya makita mo sa buwas gani K5 Andre, tawagon mo yan, aton, kamusta ka na, Sir Teodorico? Si Reynaldo Gorisita Sirmunya. Namo na iya mga Rinaldo na yan, mga amuna, mga ngalan, nga kampyon. Maricel Baloro Kasiple, good evening sa niya idol, Sir John Aluhado Kapulot. Mga Maricel ni, ati latest ning mga ngalan. Ang imo nga ngalan sang unang nga chimpo, hindi Maricel, dapat Maria Cilia. Amo na ngalan mo sang una, subong mo lang nga Maricel. Hindi bla? Ang kay Christine Gardusi, ni ngalan niya ni, hindi ni Christine, dapat Maria Cristina. May mga Maria na sa una mo. Siling ni Rat Dasal Luntaw, sila niya si Angelo Reyes. Pare, former AFP chief of staff ni Estrada. Tapos nag-withdraw siya support sa kay ERAP sang EDSA 2 kag si GMA nagpresidente, gin-appoint siya nga ni Arroyo nga DILG Secretary, DNR, DOA kag National Defense. Dumduman ko. Mo galit ni, no? Tapos nadalahig siya sa NBN-ZTA deal corruption. Nga ang ining NBN-ZTA corruption ang nagpatigayon siya mo si First Gentleman. Gusto na. Mga ka-K5. Sakay Shane Reyna Taghap Okanya. Good evening, Sir John, watching from Saudi Arabia. Mga Shane niyo, mga ngalan niya sa unang nga chimpo ni mga Maria Siena Rainara. Subong Rina na lang. Si Fred Pasgala Jocampo, no, kay Fred ni muni ulihing tubo man siya. Ang tuod-tuod yan nga ngalan sang una, hindi dapat Fred, dapat Alfredo. Alfredo Pasgala Jocampo, na dapat Alfredo na. Si Hudlom Montana, nainayain ang ngalan niya sa mga hudlom. Joke lang Okay, mayang gabi lang da, sa kay Hudlom Montana, Nonito Sumbong, namo niya mga ngalan, mga Nonito. Watching from Barangay Balduza, Zone 3, Sumbong family. Okay? Ayos, wala, sige Salamat kid sa mga followers, si Nini Celeste, mayong gabi man. Siling ni Nonito Sumbong, siniya si Duterte, kapos lang sa ila, magkaladkad ang duhan niya katambaloslos daw hindi ninilaya mapabalik umuga ni man. Sige. Adaligid lang ka K5 na mayari kita na nga flash report. K5 News FM Flash Report. May shooting incident, no? Nagluntad sa subong nga may tinion sa may Banwa Sang Dueñas. Check na to ng flash report naging sa patrol with ka K5 Kim Kaluyo. K5 Kim, go ahead. K5 John, bago lang sunod ng information, may nagluntad nga shooting incident dito no, sa may barangay Punong Grande sa Banuasan nga Dueñas sa Iloilo. Sirigid lamang no nga gabi K5 John. According sa initial nga information, ang biktima ang isa ka teacher
o kung maestro John na residente kung tumandok yasang Pasig kag nagatudlo man no sa may Pasig City kay 5 John kag according diri sa information nagasakay na siya sa iyang salakyan kag allegedly no ginbantayan kag tawag na ginluthang kay 5 John as of this time based diri sa information kay 5 John no, which is i-validate naton allegedly ginbawian ni siya sang kabuhi kay 5 John subong proceeding kita sa area agud mahibaluan ang ining information dito sa area kung ano ba lang ning motibo kag ano nila may kaakig ni sa maestro nga nahimo sini kay 5 John ang ining krimen no kag nautas ang kabuhi sang manonodlo kay 5 John nga mo ning biktima. Okay, sige, no? So, grabe nga balita ni. Makon mo na, maestro, gintambangan, kaginutang, ang report nga daw na patay pa, no? So, standby kamo sa ato sining mga tagparamati. Kuhaon na ito follow-up report. Nagika sa patrol na ton sa pagpadulong sa sining area sa diin na tabo ining insidente. Kay 5 Kim? Yes, kay 5 John, no? Additional info lang, mga around more than 40 years old, no? Over 40 years old ang iya sini nga pang idaron kay 5 John. Sang biktima. Kag ang iring nga biktima no kag subong padayon pa didto no ang pagchekyar didto sa area agud madakpan ang ining mga suspetsado kay 5 John. Plus report upon sa patrol with kay 5 Jason Talaro na naman si kay 5 Kimon Tanya Kaluyo para sa kampiyon nga balita at serbisyo publiko kag karingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Flash Report. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Nabatan mga K5 Flash Report. Nagiga sa patrol with K5 Kim Kaluyo. May katasin ng isa ka shooting incident ka nagluntad sa isa ka area dito sa masyudad sang Pasig mga K5 sa diin. Ang involved ring biktima suno sa informasyon isa ka Asa Dueñas kali no. Sa diin nagamaestro ini ang biktima sa Pasig. Ginbantayan ini siya papauli sila nga puluyan dire sa may Banwa sa Dueñas. Kag gi-report nga tinlothang mga kakipay informasyon ang biktima daw na disgrasya gid no. Sa taon naton karon kon sino ini ang biktima nga isa ka maestro. Matuod gimabala nga maestro ini. Initial pa lang ni ha. This is subject for confirmation and gusto na this is a developing story. So standby kamo kay base karon dugay. Nakahatag kita sa dugang nga mga follow up angot sa sining insidente mga ka-K5. Ara na, talamak na. Yung mga tiniruhay na, ambot na nung tabo ni base may dumot. Taon ta na karon mga ka-K5. Sa ato sining nga pagpangalagay oras naton karon 38 minutos na nakaligad sa alas 8. Shout out man sa kay Lang Ladublan, kay Jumar Tubungan. Good evening John. Shout out sa Tamayo family sa Parara Sur, Tigbawan. Si Lito Lapid nagkapot pusel ibutang niya kag magsumbaganay. Ti Pinoy gani amo ning original nga Pinoy. Bala mo na gid yang pusilya way nabala kundi siyempre matapungulay sila Iyas Asilbon, mayong gabi man. Almost Grace, good evening. Michael Blasi Siles or Blaze Siles. Wala pa bonus ka Idol John? Wala pa. Sa December pa na. Kay Johnson Libuna. Mayong gabi man. Kay Julio Sancho Abilarde Medina. Good evening man. Mayong gabi sa kailang ladublan niya advance Merry Christmas Maninoy John Caps. Mayo guro dito ta makaruling sa mga kontraktor kay basi dako-dako mahatag nila. Para lagyo na ganito. Wala sige. So saylo kita sa mga followers naton diri sa John Kapulot News Live no nga Facebook page no. Pang isa-isahon taman si AJ Lacorte, Elias Lacorte, Urig na Idol John. Mga Elias ni, mga ngalan niya sa mga urig ng mga Pilipino. Franz Abiliar, si Franz Abiliar ni ngalan niya ni latest na ni. Ang original niya ng ngalan dapat Francisco. Mercedes Malquerido, namo na yung mga ngalan, mga original ng mga ngalan na Mercedes. Si Gilna P. Saratso, may gabi man.
Kay Toto Bolido, may gabi. Leo Recto Matiliano, good evening man. Emma Castro Cabilan, good evening. Parcon Sicada Eduardo Jr., shout out. Peter Standarte, shout out. Jiminay Salavante, shout out man. Hazel Mayer, shout out man. Mga Hazel ni mga latest ni. Siyempre mga bataon pa rin sila mo. Peter Standarte, dapat ni ngalan sila ko mga original ni Pedro Silio. Peter. Mga Jenny Halyorina, na mga Jenny ni mga kuani ang mga ila sini nga mga ngalan sa una mga Jenny, bo sila sa mga Jenica, Jenny Kanan. Jenny Kanan. Pamatil ato sila ko no gawon na to sa Lebanon. Kay Richard Pistanyo. Sang una ngalan nila ni mga Ricardo ni subong ni Richard na lang. Sa kay F. Cormida, good evening man. Ninita Raneta, present basta may program ka, aragid ko. Thank you. Sila niya. Sa kay Rose Simpas, may gabi man. Laila Sofia Altilio Hiroche. Mayong gabi. Kay Rhea Capanas, may gabi. Rose Simpas, may gabi man. Sa kay Ralph Abario, watching from Tibiao Antique, Idol John. Okay, ayos, wala sige. Sa ato sila nga panumbalik mga ka-K5, check naton ang mga balita nagikan sa iba naton nga mga reporters, mga ka-K5, no? Tagtalay komersyal kay 500, balikon ta mga report sa ato sila nga mga reporters. Sa mga balita ngayon na batin ang builog na nga ginadulong sa inyo sa kalwan sa Klinika Disribayo, the antiviral and antibacterial specialist. Hindi lang kay antiviral, nagapapino sa supat, nagapabilin nga huben, kag nagapanami sa ato sila nga lawas mga ka-K5, Klinika Disribayo kontra pagid sa sipon hilan at ubot rang kaso kag wala labot sina kontra sa tanan nga mga pamalatian nga tuga sa mga virus kag sa mga bakterya. Ay man ang Disribayo mga ka-K5 isa ini ka superfood supplement nga ginhimo sa gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pari may maayo nga mga natural antimicrobial properties ilabi na gid batok sa mga virus kag sa mga bakterya ilabi na gid mga dengue virus niya kayang kayaya na ka-K5 nga kay ang medium chain triglycerides o kon MCT nga hali sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sa Disribayo ginahimo ini sa aton nga lawas into monoglycerides kag amo ning ginatawag naton isa diri amo ang monolaurin. Ang monolaurin nga hali sa Disribayo gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami man sang Disribayo pinaagi sa MCTs ang absorption sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K mga ka-K5 isa na siya ka-fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadingge. Ginapanami man sang Disribayo ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig agud malikaw ang lawas naton sa bleeding kung ikaw na impektar na sang dengue. So gani sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati likawan naton ang dengue, likawan ng iban nga mga viral and bacterial infections. Nga nagasulo sa aton nga lawas gatuga sa aton nga balatian hasta nga kita ang ma-ospital mga ka-K5. Likawan nga ma-ospital. Kinanglan magapabilin nga healthy ang aton nga lawas. Mag-inom na kita sang Klinika Disribayo the superfood supplement para layo kita sa mga pamalatian labi na sa dengue virus. Kung gusto ka nga mag-ayo, mag-Klinika Disribayo. Alas 8:44. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay,
importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at yun lang nga panundungon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ipatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bagunga paglaong. Wala sang maya ay bisan nanuman kabutlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Miluy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, Santo, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil para actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapastay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magkabira sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa akin. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabutlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Miluy. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagnan na ginpanganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita, padayon nga magakugkong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na handa ang palangga, servisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang pag-iwong sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Miluy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako
ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa ato bahal nga makako, and the instrument nga gamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inobar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaraga daton nga oras karon. Karabol kita sa 54 minutos na ang nakarigad sa alas 8. Sa sini nga mga tineon, sa iluan na naton ang mga detalye sa mga balita nagikan sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters. Kuan kuno daw appoint ni Secretary Dizon mga ka-K5 si ERD, Assistant Regional Director sang DPWH Alfruto, nga himuon nga OIC Director sang DPWH. Ay, buinas man siya ba? Hindi ka magsagid at kaginago, ha? Basi sundon mo iban nga mga direktor, bla? Kabay pa mapakabuot kada. Kag hindi ka na magsagi pasang upod-upod kag
upod-upod sa mga ma-influensya nga klase sa mga kontraktor. Kay ganubo nga naganubo ang pagkilala ko simo. Okay? Kag mga ka-K5, istoryahan tara karon na diri sa ato sini nga pagpangalagad sa sini nga mga tinion. Check naton report kay impormasyon nagikan kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifuyo. Rapper nga si AK-47 nadakop sa drug bypass operation. Mga ka-K5 diri sa may distrito sa Mandurriao. Sino ni si AK-47? Siyempre ang ngalan niya Pusil. Check naton si ka-K5 Aaron Lloyd Rifuyo. K5 Aaron sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. Ka-K5 John, hindi na makatambong pa ang rapper nga ini. Bali stage name yan si AK-47. Kay Bangod, ang sungad yun sa pag-rap, doon nag-ratatatatap Ka-K5 John. Okay. Nagabarak, abi ba ya? Yes, gabarak, blang yan, rap Ka-K5 John. Amo na ang... Pero taga-dire ginasa sa, taga-dire ginasa sa Iloilo, ang ning rapper nga si AK-47 taga probinsya gisa sa Iloilo, halin gid sa may istansya Ka-K5 John sa parte norte na. Akon sa diin naka-board dire sa barangay Bakhaw Mandurriao. Kag nakasaylo sa isa ka subdivision sa barangay Balabag Santa Barbara Ka-K5 John. Okay. Pero sa subong ni Ka-K5 John, nadakpan isa sa bypass operation pasado alas 5 kay inalamang sang hapon kung sa diin ginoperate ni sang City Drug Enforcement Unit kag natigayo ng operation or na-consummate ang transaksyon sakop na sa barangay Airport Mandurriao. K5 John sa aton yung mga tigparamati, no? Ini siya magluwas sa stage name siya ni ang alias niya mo si Ruel, 38 anyos. So no kay Police Captain Roque Jimenez III ang hepe ni sang CDEO. Nawakla ng subject kay K5 John so isa ka plastic sa 6 ang ginapatian sa buo gamit ang 7,000 pesos nga bypass money na recover dugang sa iyang posisyon o kundri mismo sa may U-box sa iyang motorsiklo ang kahita kung sa diin nagaunod pagid sang 11 ka mga plastic sa sang ginapatian sa buo na recover man ang bypass money, cellphone kagang amo ning iyang motorsiklo. Tatlo ni kasi man ang K5 John nga gin-monitor ang subject kag sa nasambit lamang or diri lamang sa Iloilo City nagabaligya sa sang illegal nga droga. Napreso ni siya sang 2015 kag nakagwa sang 2017 sa kaso nga frustrated homicide ang subject. Dugang pa ni Police Captain Jimeno sa diin sa Bakhaw Mandurriao gini siya Ka-K5 John nagakuha sang supply. Kag may ara na sang impormasyon ng pulis kung sino gini ang ginakuhaan niya. Sa karon Ka-K5 John nakahunong na siya diri oriado sa kustudiya sang kapulisan naton kag amo ni ibaluan nagako daw Ka-K5 John may battle may battle pa sa Ka-K5 John battle sa din sila nagbattle rap battle Ka-K5 John gani sa din kabalay ilingnan sa Mandurriao. So nagkuan pa ni sa nagbarak pa ni babay sa nagligad nga adlaw. Sa ano Ka-K5 John sa Palabuton nga Sabado nga adlaw sa sining sa Palabuton sa Sabado nga adlaw. Ini nga Sabado may ara pa sa nga kwan. May schedule pa sa sang iyang kwan nga pabarak sang iyang sungad. Yes Ka-K5 John. Tiway mo gin pa sample nahuya sa Ka-K5 John pero nakita ng iyang kung paano siya magbanat sa K5 ng gabarak, hindi mo kumbaga maglantaw kasi doon hapuon kasi paghamba niya sa K5 John. Kasugo siya guro siya boy. Yes, oo. Na-mention pagid na ni Police Captain Jimeno nga during or sometime nag-ara sa saligan nila o siya nag-rap siya, di ara sa influensya ni isang illegal nga droga ka K5 John. Grabe no. Perte nga klase ka mga tao ni no. Tapos damo-damo sumulunod ya. Pag kuan siyempre may nag-idolay siya kay ti rapper sa mong hindi da. Tapos ang nag-idolay sa iya hagaron niya ma-part niya kuan to blaw, siya blato kay para nga magnami man sungad mo.
Kita mo katuntong klase. Maria Ihunis, Tigarapon ni Santissima, oo. Pagkatapos kung mabakulan mo gani, mawaswasan mo, ikaw pang malain, mambal sila nga inang ginakuan sila, ginakundinar sila, pero pag matuod lang, ga-impluensya kamo sang tao. Gakanta kamo da, ga-impluensya kamo sang tao, damo kamo supporters, damo kamo followers, pagkatapos adik kay imo yang haso ka. Hindi Blacky 5 Aaron? Yes, tani ka kay 5 John. Kay ti subong nga daan niya mga kabataan mahilig sa mga rap, niya kanta, di kalabanan ning na-idolize niya yung mga rapper kay 5 John. Pero ako ni sa una, daway ko yung namian sinasang kanta ng mga rap na. Yes. O ti iban siya kay 5 John, mga kabataan na binong mahilig bala sa mga rap ni 5 John. Why tupa klase kanta na. Ikaw onda, anong klase ka mga kanta? Anong kwaon mo da sa mga klase kanta nga marap ka tapos ang imong rap pang suya sa imong isig ka pareho? Hindi bla mo na kalabanan? Yes, ang kagisa pa parte Blacky sa kay 5 John sa mga droga. Gani, katuntuhan kuan ko na kagi ko na nga nakakita ko nga may battle sila. Gintistingan ko lantaw. Ang ilang nga mga kuan, ang ilang nga mga panghambal, hindi na ya kanta, recite nga dala suya sa imong kainkwentro. Hindi na ano klase na yaman. Kuando pinalagpat nga klase ka utok, utok sa mga kuan, labanan na pinalagpat kasi utok kay sugo ang utok sang shabu. Hindi manami mati kasi ila, hindi manami. Malo mo na nga pati mga kuan, pati mga miga nila, ginapang bira nila, ginapang akiga, ginapang ano nila, ano na klase. Ni bla, may sample kada kay 5 Andre, may sample ka sang rap. Mapabatit tabla sang mga sample nga rap. Mati kada kay 5 Aron na. May sika K5 Aliera Joy Apin may ara sa nga nabalaan kuno nga kampiyon nga rap mong ato ginambala niya si K5 Andre pabati tabla testing alam matiin nyo bla kung ano klase blang diskarte sa ilang rap na blang ginago. Ay sorry baba ko sungad ko nimo tampawon nga sungad ko. Sorry. Aming sungad ko ni man. Galing kay Manti, abi nyo mga kaki-5. Kuan ako, abi mong nang prangka ko lang magambalaw. Yung kisa kadala ko isaway ko kabalo nga rin ko sa radyo. Sorry liwat sa mga ginikanan da nga nakabati mga kabataan nila. Sinsyahan nyo ko ha, nakahambal naman ko sa ngamuna. Arip matiin nyo blang style sa mga rap nila, ginakuan pa namon, gina-download pa namon. Para mabatian nyo, nga muna, ng dala bala sang ka-addict, dala sang ang ilang kuan nga estilo yung mga kaki-5 ya kuan gidya pulos tutuod ginaya ako yung nanamian sina sa mga rap nga muna way ko nanamian guro ng mga kabataan maulihing tubo subong kaya mo nang ilang kuan mong ilang gintakuan may pagani mamati ko na sang kanta ni Imelda Papin mo maka-relate ka pa mahambal sang Lunes nang tayo'y nagkakilala Martes nang tayo'y muling nagkita. Si kuana kay 5 Aron no si Imelda Paping magakantas na kay 5 Aron. Yes. Pero naabtan mo pa na? Yes, okay kay 5 John, no. Amo nang gisagin ng pamatian kay mga pang mga OPM la, mga 90s. Nga mga kanta kay 5 John. Nami na ya, at least mga kuan pa yung mga ano pa ginang mga kanta ni mga Eva Eugenio nga mga kanta bla mga Paradise mo namin mga kanta na When I with you in paradise you will never say goodbye. Kalain may kuan lang ang tuno ya kag ang melody kag ang iyang lyrics nami ikumparar sa ining gusto kong Santong kabayo! Natatawa ako! Hihihihi! Yan ang batian mo na, ano kwaon mo da abi nga lyrics, sabi nga kanta, ano kwaon mo da abi kay 5 Aron sa mo nga klase isang lyrics?
Yes, sa mga K5 John. Inadik, hindi bla? May ara pagin K5 John nga mga ilong gusong kay Nanay Maculet, labata ni Nanay Maculet nalipat sa pangalan. Nga sikat isa sang una, nalipat kanta niya, kung balaan mo lang tani. Ang ating nga na batsaga. Kita mo, hiligay nun siya, hiligay nun nga kanta, pero nami pamatian, hindi bla? Nga ako lang ang higugmaon ko. Hindi bla mo na? Kung balaan mo lang tani, nga ako lang ang higugmaon mo. Kung di dami pamatian, di bla? Hindi kay santong kabayo! Natatawa ako! Hi! Inadik! Ano pamatian mo dabi sa inang nga kasi siyang lyrics, sabi, kay 5 Aron? May maintindihan ka? May maintindihan ka? Santong kabayo, natatawa ako? Anong klase ka utok naman? Utok ka, adik na! O hindi, bla? Yes. Ano pa ginagani ibang nga kanta? Nga inang puro tanan nga klase. Inang nga klase sa mga kanta, ibiyag niya ka, adik kanta yan. Ginapulos kasi ka lyrics nga klase sa mga kanta nga na mayon hamakon mo santong kabayo nga may santong nga kabayo aw. Visit. Natatawa ako bo silingon kadlaw kang ikaw lang bo silingon ti kuan kay hi kay. Ano bla? Ara na kipay ba Andre? Ara pamatian tang mga rap nila ha para mabalaan nyo nga way gini pulos nga klase sang ulobrahon nga way gini tupad inadik-adik kinaya. Okay, 5 tripping ginaya. Okay, 5 Andre. Are pamatian tabip matian ta. Ang nanay mo na ginom kortal sang kinabusong ya ka. Kay man siya mismo abot ya nga hopeless ka na. Subo-subo storya sang kabuhi mo pang teleserye ba? Ang title anak, ba't nabuhay ka pa? Matribe leader ka naman lang sa tribo pag hinulsol pa. Sige, sa sunod sa ilo ka naman, tribo wala tsansa. Ano agad ka di mo nga sa DA ka nag-intra? Kadamo sang pwede tripan nga alawas mo pa. Kang laban-laban subong nga gabi, ma-storytelling ka. Round 1 hasta round 3, sugpon-sugpon istorya. Pro believe man ko sa bilat, singiloya. Bakod-bakod sa mag-imo istorya. Pro laban-laban halinto sa imo nga matutuod nga eksperyensya. Muna nga sa ulado mo tanan, kag detalyado pa. Wala kag gidya sa mapuslan. Bakas sa mga gunshot, laban ba sumsuman. Maamot sa 5, imna niya 50. Kita mo, batian mo. Anong klase? Ano kwaon mo dabi? Kay 5 Aron? Yes, mga K5 John. Ang tingog to, amo to, iya to tingog ni Kwan, ning bisit nga nadakpan niyo. Ni AK-47. Batian mo kung ano. Muna nga AK-47 sungad ya, pero matibla. Di tapos kakadlaw mo ang mga into man to, mga adik man. Sa imo nga paglantaw nami bla pamatian na. Kay 5 Aron. Yes, ang bagay K5 John wala gid pulos. Unlike abi kay sa iban K5 John may balagtasan man ginatawan. Pero pang academic siya galing or more on academic siya bla ka K5 nga topiko. Kung sila yung istoryahan ginabaisan lang kakatabo sa pungsod. Sa iba niya pungsod, sa K5 John, doon nga muna lang ang mga balagtasan, mga debate. Okay man na siya, pero dapat, hindi pag-ipaagi sa amo sina, kay katuntuhan, dapat na ipaagi na sa mga matuod-tuod nga debate sa iskwilahan. Hindi bla? Yes. Yes, sa K5 John. Mga amo na, tapos, tikita mo to, batian mo to, may mga pamuyayaw pa sa iya. Ang mga kabataan subong na namitan sila mamati ba sa kabilang-bilang. Kay 5 ti mo na mga influencer ni sila ga-influensya sila sa tao, ga-influensya sila kay gakwan sila, nag-rap sila pagkatapos ang rap nila puro tarang katuntuhan wala pulos. Inadik-adik amo nang rason kung nga kung imo pamatian, hambalo mo sila ga-inadik na magkamuda, mangakig pa na sila. Nambal sila nga ginakwan nyo kami, gina-discriminate nyo kami, kay ano mo na kay amo kami niya,
Kung samhan balo mo na sila nga addict, hindi pa na magpati pero lang tawablaran na pamatudan nga addictos gid man gali. K5 Aron. Yes. Ka K5 John. Kag sa mga nagapamati, dira nga mga kabataan, sa mga ginikanan mga kabataan nyo, sa bayon nyo, hindi mag-intra sa mga muamo ni, kay nga wala pulos, klase ka, way pulos nga klase sa nga buluhaton ni sa mga kabataan, way tupa, ginaya, puro ginaya katuntuhan, hinaslo, ginaya klase ka obra. K5 Aron. Yes, amo gid sa K5 John. Kag, K5 John nagapalinto naman si Paris Captain Jimeno, sa kutob nga sa iba wala pa sang plano nga maguntat sa pagbarigya sang Sabo diri sa Iloilo City, hindi sila nga magtaka o hindi maguntat sa pagpanakop ni sa mga matunto ni ari sa syudad sa K5 John. Okay. Kag K5 John ang ining balita nato ginadulong sang kaluan sang extend food supplement sa nanggit nga kapabaskog sang resistensya ng mister good nga ma-satisfy man si Mrs. Magluwas diran nga panami pag isa sa aton nga blood circulation kaya nagapahiway sa aton nga lawas sa posible nga mga baratian. Ako naman si K5 Aron Refoyo para sa Kampiyon ng Balita sa Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Moto dakop si AK-47. Gintawag siya nga AK-47 kay sungad ya kuno tararamos. Gabarak. Pero ang mga ginapagwa na sa mga sungad nila, puro tanan mga kabastusan. Way tupa. Way kagikwaon mga ka-K5. Leksyon ang pamatian mo. Way leksyon. Mga gaguluwa sila. Puro tanan niya, gid ang binastos gidyan. Ila-ila lang ya balate. Kung iyo pag sa pamatian nyo, gakanta sila? Wala. Ga-recite, pero ang gina-recite nila, hinaslo, klase ka mga tinaga. Kaya ginakwaon ng mga kabataan, that's why mga kabataan nyo sa wayon nyo. May mga ara, gani nga mga pariyo sina, hindi pagpakantua mga kabataan nyo. Kaya gina-influensya ina sila, mga ka-K5, sang amo sina nga klase, sang inang environment. Which is hindi manami para sa imo nga bata. Mga ka-K5. Sa sining mga tinanong check naton si K5 Kim Kaluyo. Mga ka-K5 sa balita parte sa pag-appoint sa kay Pruto kag inabi na gid ining may kang tanan mga K5 sa sa parte mga ka-K5 sa sining sino si K5 Jenny o kung si K5 si K5 Kim. Kung sino lang mauna sila, mga ka-K5 ini may kang tanan sa ginpahayag sang bayan Panay nga dapat may manabat gid ang parte sa sining aganan flyover antes nga aprubahan ining 295 milyon naman nga dugang para sa flyover nga ini dira sa may mga ka-K5 sa may aganan. Sinusubong ara K5 Kim Jenny. Okay. Check naton man mga ka-K5 unahon tang mga balita nagikan kay K5 Jenny Kauyunan. Ini may kang tanan sa report naman nga ining parte mga ka-K5 sa sining taga Iloilo City Engineers ginaklaro nila nga way kuno sang delayed sa ila sining project nga pag-atop sang overpass dira sa may diversion kag wala kuno sang overprice. Mga 4 milyones mong kung isip-isipo naton hasta nada halin pa sang una nga project na ang iya sina nga balor do mga kuan mong do mga 15 milyones. Tapos gindugangan sang 5 milyones nga balor naman sang atong hagdanan inang kuan bala elevator nga wala man napuslan. Pagkatapos dugangan pagsubong sang 4 milyones. Tapos may renovation pagid sila liwat sang dugang sang inang flyover o sang isa sang amon nga overpass. Ang bilis ini pangkabilugan kay mo isip-isipon ng mga regalaga na sa mga 30 milyones pangkabilugan nga wala man daw la solusyon hindi mapuslan. Kuway naman kuno sang kwan hambal sang city engineer
Wala kuno sang wala sang overprice. Sang chimpo ni former Mayor Joe the Third Espinosa, wala yan ni ginbaton sa ginturnover sang DPWH. Kaya ang rason ni Joe the Third Espinosa nga wala sang ginpagwa nga pundo para sa maintenance sina mga ka-K5 sa inang overpass nga ina. Ginbaton sa syudad pagkatapos tuduhan nga pagwa sang pundo. Bala na da. Total damo maginabayad ang mga pumuluyo nga real property tax. Ano malabot nila niya sa aton mailay damdamo man sila kwarta. Kinagusto sila pamakal sa ilang mga propiedad. Ang aton niya kita bayad sang tax. Pagkatapos mga K5 igasto sa mga wala sang pulos sobra-sobra. Check na to report kay impormasyon nagikan kay K5 Jenny ikaw yun. Jenny sa kampiyon nga report standby. K5 News FM Kampiyon Report. Sa K5, John ginklaro sang Iloilo City Engineers Office nga wala sang overpricing o kung hindi overpriced ang valor nga 4.1 million pesos nga pagpaatok sang overpass dira sa may diversion road Mandurriao kay K5 John. Suno kay Mr. Engineer John Burley Latdiao or Ladua ang project in charge ning proyekto kay K5 John nga husto ang ilang kumbaga estimated budget para sa pagpatok sa nila K5 June. Kaya according to Sir Ladua, hindi lang man ni K5 June atop lang nga atop gid mayara K5 June nga do kumbaga enhance ang ilang pagpa-design bala ka K5 June kag hindi basta-basta ang mga materyales nga ilang ginagamit. Kag magluwas sa aruping ka K5 June mayara pa sila sang napatigayon nga electrical maintenance, mayara sang ipa-tiles ang babaw sang roof babaw sang overpass, mayara sang sanitary and sanitary ka K5 June, mayara man sang electrical, sang steelworks ringing kaga iban pa ka K5 June. That's why ang 4.1 ka K5 June ang nasanto uman sa estimated nila nga pricing. Kag magluwas sila ka K5 June, mayara man sang gialag sila nga allowance kumbaga ka K5 June in case may mga idugang nga mga materyales or kinahanglanon sa pag-construct sining proyekto, mayara sila sang kuhaon ka K5 June. That's why nga hambal niya nga hindi ni overpriced ang 4.1 million pesos nga pagpaatop. Pero ka K5 June ang 4.1 ni karoon naton nga sa atop lang gini ka K5 June. Kung itaw naton sa mga nagapamati sa aton subong, kung kamo ka K5 June, naka SM. Ang nagakonect sang SM pakadto sa tabo ka K5 June, sa nga building ani sa strata. Pila bili? Tamot amo na ka K5 June ang disenyo or ang goan niya. Pero nakakwa ka sang bili sina sang or ang atop lang, ang presyo sang atop lang halin dito sa may SM City pagkato sa strata. Nakapamangkot ka sa management sang SM? Wala ya ka K5 June. Ang aton niya ang design lang. Design. Oo, design lang. Kaya nakita naton sa ilang project perspective nga ang design ni K5 June do kaangay nga may atop, may railing sa babaw, may paled light sa kilid, ang cement tiles sa K5 June. So same sila. Hambal sa akon nga kilala niya, way ganik labot na 2 milyon. Ang sa kuan lang sa SM City. Inang atop lang inasturyahan ta kay ang iyan mga hagdanan na kag mga lawas sa dalom hindi bla lain man hindi bla ang ginbudgetan sang syudad nga 4 milyon ang atop ya lang na hindi bla. Atop niya ang railings ka K5 June, ang pagpapinta, ang electrical works, scaffolding, ano pa to ka K5 June, damo pa siya gin-mention. Not necessarily nga atop lang gid. Pero wala na tanan-tanan 4 ka milyon ko no? Iya sang SM City gani way gani klabot 2 milyon nami pa perti pa kabakod. Kaya balo ka basta iya sang gobyerno ang ambal sa to ni Bryce Hernandez. Basta gani iya ka gobyerno siling ya may ara nga substandard bot silingon no.
ang balorya nga 2 ka milyon ginadoble na para nga may batonon naman tong mga dalok-dalok ang mga sungak-sungak nga buaya sa sa City Hall. Imbes nga 2 ka milyon gini mo nga 4 ka milyon eh. Si Bryce Hernandez na ginagambal sina, tapos mambal sila wala overprice. Yogers nyo eh. Mga kusog-kusog lang ko, hinakwat ng ilampo sa taludto sa taga City Engineer say. K5 Jenny. Oo, tiyan mo na iya ka K5 Jun. Kaya maglawas sila, magindugang sila nga ang term is allowable allowance. Tinga nga mabutang pa sila sa allowance kaya pwede man nagyapon maka-appropriate sang budget ta kung may inugdugang. Hinasluaw. Hindi sila hindi sila ka-fix kung pilagi ng pagkabilugan, hindi sila kabalo magbulubantaw kung maghimo. Hindi bala dapat nakaplano na, may mga numero ina, may tanan-tanan, kumplito na ang numero. Tinga nga mahatagan pa sila sa allowance. Ano na pamatyaga nila? Para sa ng allowance? Kay ang syudad anytime pwede man ka-appropriate at budget kay idugang da kung pananitan nga ginakulang. Hindi ba? Hindi ko ma-appropriate pa sila kasi 5 June sa budget, madugay pa na kay pa na sa council kasi 5 June. Like for example, labi karon may sobra kag hindi mag-insakto tapos ang sobra nilang sobrabe. Amo na ang pamangkot nga hindi ako makasabat. Mambal sila nga hindi ang sobra to gindugang namon kay may ginkulang but silingon pangitaan la ideya nga mapaigo bisan may sobra eh, hindi ba? Alang-alang pa na ibalik. Tunto nga. Matyagan lang daw ila kwarta ginagasto sa mga buwisit nila. K5 Jenny. Amo na kasi function niya ang pahayag sa city engineer kay hambal nila ang term actually na gingamit ginpagwapo. Sinong chief ang head subong sang city engineer sao? Si engineer Daniel de lang kay function Senyoron, basta Senyoron ang apelido. Senyoron? Senyoron. Why na da si Kwan? Why na da ang isa nga si sino gani itong Pedrigusa bla to sino man? Ang isa da why na? Wala na kay from June si Ma'am Dianelin. Dianelin Senyoron. Why na to gali itong si sino gani to man apelido gani ito man? Kwanto sa ginbulos to sa sakay sino gani ning isang kalbo bla sino gani kalbo ginbuslan na siya kay nag-away sila ni former Mayor Jerry Triñas ginbuslan siya ginilisan nila atong isa to nga si Pedrigusa pero atong ginbulos siya to hindi to saya hindi to saya pure nga engineer, kundi electrical engineer to. Silingon, hindi siya qualified supposedly. Pero amo tingin bulos man nga ati, siyempre kwan mong ng grupo mong kalyado. Tapos mo maging bulos, sila nga bag-o da. Babae? Senyoron? Dianelin Senyoron. Babae? Oo. YC pa lang siya kay Function. YC pa lang. Ate, mamati ta sa iya kay ti bag-o na mo. Kabay pa nga hindi ni kurap. Kabay pa. Mamati ta siya kay manti baguhan na. Sige pasugtan ka mo namon no? Pasugtan ka mo namon subong. Pero hindi nyo na pahulata sa punto nga basi maabot na magkamabalaan namon sa ulihib la. Kaya nga kung mangayo media sa inyo sa mga papel dira kag kumpleto nga mga papilis para sa sinang nga proyekto nga hindi ka mo maghatag ibalibad nyo inang tungod kay may Privacy Act how kay 5 dun. With regards sinang Privacy Act no kinklaro na to na sa office ang DASMO kay 5 June. Ang according explanation sa DASMO sa aton kay 5 June experience naman na actually kay 5 June nung before kita naka-interview in-refer kita sa office ng DASMO. Ang pa-explain sa DASMO kay 5 June nga wala sila naga-require nga amo na ang ila lang man niya mga sensitive information like for example ang mga sweldo or ang address
concerning sang isa ka individual ka K5 June or kinahanglan bala sang data for massive, like for example may research sabi ka K5 June kinahanglan ang massive data or dako nga data amo na maagi sa sweldo K5 June. Like for example, nga hindi sila pwede magatag sa ngalan, sang numero sang sweldo sa mga tao da kay ang sweldo sa ila mga pumuluyo. Privacy Act na dayon. May rason kita nga magpangusisa kung pila ginasweldo nila sa tao dira kay ang kwarta nga ginasweldo sa ila halin sa aton bulsa. Di nang data privacy na. Hinaslo ng ubra nila ni. Parehas karon sa mga EAs, mga executive assistant nga ra da subong. Gusto na magpangayo sa mga pangalan sang tanan nga mga executive assistant kag kung pila sweldo nila, hindi sila maghatag kay may data privacy act. Tinunto! Kita ka sweldo sila, hindi sila manugid? O, hindi ba? K5 Jen, eh? Try na to na K5 June mag-request, no? Oh. If ever sugtan kita sa das mo, masulat kita sa letters sa ila requesting, if matag sila ng listahan sang mga executive assistants kag sang ila nga sweldo ka K5 June. Sige, mangayo kag ida. Kumplituhon naton, kumplito ha? Ang kutob sa mga may sweldo nga nagauyat diri nga tanan nga mga EAs ha kay para pang isa-isahon ta. Oh, yes, K5 June. Ito na to no, sa opisina sang dasmo within the week K5 June kaya man nila kinahanglan lang man magsulat kung kinahanglanon di K5 June sa mga sensitive information like this one kay dira na sila na K5 June ang in-charge sa data privacy pero kung ma-informs naman niya K5 June sa mga public project public or government-funded projects sa K5 June like sa overpass sa diversion pwede na iya K5 June within the discretion na iya sang opisina o kung sino ang in-charge ng office kay K5 June. Like for this one, ang Iloilo City Engineer's Office kay K5 June. Okay. Sige. Sige kay K5 June, ini nga balita ang nadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakapit ka na nagka-detox ka pa. Report na gikan sa Iloilo City ni K5 Jenny Kauyunan para sa kampang nga balita sa Servicio Publiko. Kasalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Hampion Report. Nabatan mga K5 report kay informasyon nagikan kay K5 Jenny Kauyunan nakadala sa aton oras 27 minutos na kaligad sa alas 9. Check na to ng iban pa nga mga balita nagikan naman kay K5 Alex Escalante. Ini may kang tana mga K5 sa sining report nga ang mga banwa sa probinsya sang Iloilo nga nag-record sang kahalitan bangod sang bagyo Opong nadugangan. Uy, nagdamo. May audio sa K5 Andre. Yari mga detalye sa mabalita upod kita kay K5 Alex Escalante nagikan sa Iloilo Provincial Capital. K5 News FM. Hampion Report. Nadugangan ang numero sa mga kabanwahanan sa probinsya sang Iloilo nga natumod sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRMO nga naapektuhan sang Bagyo Opong. Base sa latest assessment report sang opisina, nagdangat na sa 33 ka mga banwa sa probinsya sang Iloilo ang nagka-record sang kahalitan tugas sang mamunog nga pag-ulan bangod sang Bagyo Opong. Sa among nga numero na lista sang PDRMO ang 16,530 ka mga pamilya nga nadulaan sang puloy-an bangod sang bagyo sa diin just in 9 diri ang nagapabilin sa sulod sa gihapon sang evacuation center. Sa pisar sinigin pahayagman sang PDRMO nga wala man sa mga banwa nga ginpaidalom sa state of calamity kag na-downgrade naman sa white alert status halin sa blue alert status ang mga DRRM so kung mga Disaster Risk Reduction and Management Offices sa tagsa ka mga munisipyo. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX 500. Food supplement agud makarikaw sa cancer, diabetes, hypertension, kag iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Hampion Report. Nabatan mga K5 report kay promosyon nagikan kay K5 Alex Escalante. Ayong gabi landa sa kay manumano sila Moriones tigarapon anong kampiyon nga balita na dol init tingkoy pamati
Guro kung kampiyon ang balita, pwede biskan wala pa overpriced dol. Dapat bala ginabudget ka overpasaw. Gani. Inside the pocket ambal ni Hana lapating. Tsaka paring Narciso Bolivar, may gabida direkta sa Hong Kong. May gabida kasi kay Madam Sweetcel Duterte. Sa mag-asawada may gabi. Rosalinda Mantenya. Kalma Jun, kalma. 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 En Fatahala, si Sir John Aluado Kapulot, may gabi. Kay Ma'am Jenny Rose Kauyunan. Kaina pa kami pamati diri sa radyo. Amon ang kampyon. Mayan. Benjas Torias mayong gabi man, no? Kag sakay Michael Blaze Siles. May gabi. Kag diri man sa aton, no, sa mga nagapalantaman sa aton sininga kay John Kapulot News Live na maliwat, no? Diri man sa kay Toto si. Good evening Idol John. Pangakig bala para makakadlaw man kami, mga taxi driver kami dol. Sige yum nakamuda kay balaan ko pigado subong inyong gabiyahe kay daw grabe ang Grab subong magtira sa inyo. Mga operator subong sang taxi galalain kay tungod sang Grab. Ang Grab abi pasensya na kamo kay ginahatagan sang tsansa kag ginapanamian subong ang Grab. Kaya ang tag-iya subong ang tag-iya halos kalabanan sang Grab dire politiko sa syudad sa Iloilo. Bot siningon kamo nga mga taxi driver, mas gin pa ka maayo nila nga maamat-amat dulaan sa inyo sini nga pala nga buyanan kay gin intrahan nila yang inyong pangabuyanan. Mga politiko yan nagnegosyo ka Grab. Gabisan hindi sila magnegosyo, maka-income sila gyapon, kag mabuhi sila gyapon, kay dagko sweldo nila sa City Hall. Kay Joel Agurada, may gabi Jun Caps, God bless and keep safe mga ka-K5. Karen Aquino Bayas, niya pa shout out dol, gapamati man kami diri subong. Amo na iya. Kay mga siya mga Joselito, ka mga dominador, Idol John, mga ngalan, nga mga original sang una. Huwa. Okay, sige. Nini Celeste, shout out sa fishing port. Idol! May gabi na. Sa mga taga fishing port na may gabi, labi na sa may area sang fish section. May gabi sa inyo tarantanan dira sa mga taga fishing port. Nakalabot sa ako ng reklamo dito ginamatamat yung pangkakasda ang mga fish vendor. Abi tarungan nyo anay. Ikuanan nyo, iplasta nyo mayo ng mga fish vendors. Tira sa may fishing port manager. Excuse. Niya pagulata nga makalagaw pa kuda. Kag makapulo pamangkot sang problema nyo da, ha? Sige. Sa kay Florinda Cadavero mayang gabi, kay Allen Bolkirin mayang gabi, Idol John, gwapo kapulot mo grabe. Pagabot karo sa kay K5 mat chocolate. Ngambal naman kamo nga siya naman gwapo, kamo daw mga sip-sip kamo. Kung ako gani di gapong ko, mambal kamo nga gwapo Jun kapulot. Pagabot ni DJ mat chocolate, mambal kamo pinakagwapo pagid nano nang inyo yaman. Anyway, standby kamo ha. Standby kamo. Standby kamo sa kay DJ Mat Chocolate sa programa ang Laugh Out Loud. Dili lamang sa K5 News FM Iloilo, ang inyong paborito na istasyon sa bilog nga Pilipinas. Hindi lang kay diri sa Iloilo. Ayos! Kala sige! Huwag na tiyempo diri sa ato siling nga pagpangalagad sa sa bilog nga pwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5 John Aluhado Kapulot para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampyon sa balita.